International Sports kag Entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo News Team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Hulyo 11 tuig 2022. Makitaan kag mabatian man kita live pagi sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Kag YouTube channel sa Aksyon ang Balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Buhi nga lapsag ginbilin sa higad sang dalan sa syudad sang Sipalay. Libre nga shuttle service sa mga empleyado sang probinsya nag-umpisa na subong nga adlaw. Sa balita nasyonal, malapit 1 milyon ka 4-piece beneficiaries pagakakason sa listahan. Hagna nga nagasuspend sa pagpasaka sang balayran sa PhilHealth gin-file sa Senado. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang ito. Mayong gabi sa mga kaksyon natin, we are live. Karon nga Monday night. So this time, i-recognize natin ang aton sining mga kaksyon nga nag-monitor pagi sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Happy Monday sa mga kaksyon natin, Energy. Kita subong nag-isahanon on board sa aton sining nga pagpangalagad karon nga Monday night. And get well soon kay Aksyon Ann Defensor. Sige, good evening lang kay Madam Ana Sinoro, naka-tune in na. Early bird, si Madam Ana Sinoro, salamat gid kay CARB President Dennis Richard Roma, good evening. And mayong gabi man kay Bebe Gregorio Yulo nga naka-tune in sa aton sining nga pangalagad. Mayong gabi man kay Madam Atia Kim Ariman. Salamat kid sa pag-monitor subong Lunes, no? And sa mga kaksyon naton nga nag-monitor subong, please comment down sa inyo sining nga mga greetings. Kung may mga panamyaw, pwede gid kung nag-celebrate ka man dira sang birthday, feel free lang nga magbilin sa inyo sining nga comment or greetings sa aton sining nga comment section sa aton sining nga Facebook Live. You can also share ang aton sining nga Facebook Live karon nga Monday night para at least damo kita ma-inform nga mga pumuluyo diri sa Bacolod City kag sa Negros Occidental. Yes, maulanon subong aton sining nga Monday, Madam Ana Sinoro. So halong gid sa mga motorista naton nga nagapauli, especially sa mga naga-drive sang motor. Keep safe gid mga kaksyon na so duludanlog ang aton sining nga madalanon. So careful gid sa inyo sining nga pagmaneho diin man ang inyo sining nga destinasyon. Mayong gabi man kay Sir Melvin Peñafiel, good evening. Salamat gid sa pag-monitor, no. And Sir Alex Monteza, mayong gabi, subong daw hindi siya present sa aton sininga Facebook Live, no. So gina PM ni Sir Alex Monteza ang time, no, kag ang Facebook Live, especially kung naka-tune in siya sa aton sininga pangalagad. We are live as well sa akong sining official Facebook page, ang Aksyon Dale Salazar. So sa mga aksyon nato nga nag-monitor sa Aksyon Dale Salazar nga Facebook page, madamo gid nga salamat. Right now, meron na kita sang 4.8 thousand followers. Wow, sana all. And salamat kita sa nagasuporta sa aton sining nga gamay nga Facebook page. Ay, di ba kita galit live sa page, no? Be? Hindi pa. Sige, basta dugay-dugay maka-live kita sa aton sining nga Facebook page, no? Nga Aksyon Dale Salazar. Si Madam Elvira Hilogo, good evening Aksyon Dale. Salamat gid kag according diri kay Ma'am Ana Sinoro, ang Cisco nga si Sara naga-monitor gid. Si Sara ang munting prinsesa. Wow, sige. Mayong gabi lang nila Madam Ana Sinoro, si mo sining nga utod, no, nga si Sara. Sige, salamat gid. And by the way, sa mga ka-aksyon nato, no, kung may malabyan ka mo ba lang ang mga aksidente sa dalanon, mga krimen, or mga newsworthy events sa inyo sa inyong community, comment lang kamo or post sa Aksyon Radio Bacolod Community. So, i-search nyo lang Aksyon Radio Bacolod Community, click nyo ang join,
nga button and then i-approve ka mo na ina dugay-dugay. Kag kung may malabyan ka mo dira nga mga balita, mga information, nga newsworthy sa inyong community, pwede ka mo dira makapost ta. Kung may mga missing items ka mo, pwede man ka mo dira makapost no. Kag mas mayong nga i-attach ninyo ang blotter entry para ma-recognize dayon no nga official record nga may nadula ka mga items or missing nga mga persona. Sige padayon lang mga ka-action sa pag-comment sa inyo mga greetings after local news. Balikan natin ang aton sining Facebook Live. Kag i-check natin niwat ang aton sining comment section sa aton sining pagpangalagad karon nga Monday night. So standby sa mga balita lokal, stay safe, kag stay dry mga ka-action. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa pagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal, isa ka bagong bunag nga bata ang nakitaan sa mga residente nga ginbilin sa mahigad sang dalan sa may Purok Kawayanan, Barangay Kanturi, siyudad sang Sipalay, kina sang aga Lunes nga adlaw. Ginpahig ni punong barangay Rudy Caldito nga pasado las 4 sang kagahon sang may nabatian ang mga residente ng isa ka motorsiklo nga naghapit sa lugar. Samtang nagapanglakato naman ang mga residente pasado las 6 sang aga gud kun tani magpaligo, nakita nila ang lapsag nga babae nga naputos sa mga tela. Pagpati ni Caldito nga bagong bunag ang mga lapsag. Ginpahag sa punong barangay nga mahimo nagaisa lamang malapit sa lugar ang ginikanan sang lapsag bangod nga nakatultol ini sang masiot nga lugar sa ginbutangan. Gin-turn over naman sa Sipalay City Social Welfare and Development Office ang lapsag. Nagapanawagan ang punong barangay sa ginikanan sang lapsag nga kuhaon ang ilang bata bangod ini ang bugay sang Ginoo. Nakita nila, alas 4 sa gaon, may nagkakuhan ng mata, di naman, bigulag-ulag, di yung tawag na pulong president, tagang bana, kita nila nga nagaway gali, putos lang kang mga lapat-lapat ang bata. Nabatian ang tingog ni punong barangay Rudy Caldito sang Barangay Kanturi, siyudad sang Sipalay. Sa iban nga balita lokal, umpisa subong adlaw Lunes, ginpatuman na ang free shuttle service para sa mga empleyado sang gobyerno probensyal sang Negros Occidental. Ginpahig ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa Secanda, kabahin hindi sang tikang sang probinsya para mabuligan ang mga empleyado nga hindi na magastuhan sa pagplete kag mapaganhagan ang epekto sa pagsaka sang presyo sang gatong. Ang mga ruta mo ang mga masunod, North Route sa may Silay Public Plaza, Capitol nga may 16 nga seating capacity. Sa may South naman sa may DepEd Bago Capitol nga may 22 ka seating capacity. Kag sa Central Route nga Murcia Public Plaza Capitol nga may 65 ka seating capacity. Gintala na naman ang jump-off time, las 6:50 sing aga kag las 6 or las 5:20 sing hapon nga departure.
Ini ang para lamang sa mga empleyado sa gobyerno provincial, permanent casual contract of service kag job order. Ang sinumang empleyado ang ginaobligar nga magpresentar sang identification card kag first come first serve basis. Sa dugang pang balita lokal, nagtukod ang gobyerno provincial sang Negros Occidental sang Project Management Team o kon PMT agud magtutok sa proyekto nga pag-construct sang bago nga Provincial Administration Building o kon PAC sa may North Capitol Road sa may siyudad sa Bacolod. Ginpag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa Saganda, ini nga team ang pagabugusan sa mga tiglawas halin sa nagkalain-lain nga mga departamento. Ini nga proyekto ang nagabalor sa kapin 1 bilyon ka pesos nga may period nga 3 ka tuig agud mahuman na. Ginpahag sa provincial administrator nga magluwas sa PAC, may pagatukuron man nga PMT para sa mga dalago nga proyekto sa gobyerno provincial base man sa mando ni Governor Bong Lacson. Sa iban nga balita lokal, nakilalaan ng duha ka magwardya nga nalumos sa baybayon nga sakop sang barangay 5 siyudad sang Sipalay pasado las 5 kahapon Domingo nga adlaw. Ang napatay kilala kay Geoffrey Kabungkag, 23 anyos, samtang padayon naman nga ginabulong sa hospital si Julius Arcangel, 23 anyos nga residente sang Libertad, siyudad sang Escalante. Sanday Kabungkag kag Arcangel ang pareho nga gwardya sang BDO Network Banka. Ginpahag ni Police Major James Latayo ng hepe sang Sipalay PNP, samtang yara sa tunga sang baybay ang duha ka mga gwardya, golpe dala nga nagdalag ko ang baloda. Ginpahag man nila tayon nga wala nakainom sa makahulubog nga ilimnon ang duha ka mga biktima. Action Radio Philippines Standard Time das 6:22. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakambing nga tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon. And we are back mga ka-aksyon sa aton sining pangalagad online. Pasensya na, nagabisyo nga aton sining aton sining application or software diri sa aton sining studio, no? Wala sang sound effect ng mga music bed nga nabatian earlier sa aton sining newscast. Sige, ablikan natin ang comment section sa aton sining Facebook Live. Si Madam Inday Blaza nagahingagaw, ara man siya present, and sa may barangay La Granja, Carlota, sa may Pilar Compound, sa brother ko nga si Edwin paghalong kamo kay Lain Tiyempo halin kay Ana Sinoro. Good evening man kay Barky Tribe, mayong gabi Sir Dale, salamat gid. Real name again ni Barky Tribe. Sige, mayong gabi sa mag-asawa na Bilin na Belen kag Kimpoy Yulo na always gid gapamati. Sige, salamat gid. And sa mga action natin mag-comment ka mo, make sure gid nga sakto ang spelling kay basi wala sala ang pag-announce natin or paglawag kung may mga typo, no, or typographical error. So amo na aton sining advice sa panugyan na dapat sakto para rekta-rekta ang aton sining pagbasa. Sir Adi Laos, good evening Action Dale, ari lang kami ni Nanay Isabel nagapamati man, salamat gid. And si Jonalyn Ninyal Decrepito, good evening Tamya ko kay RR Joy, love, Nonoy Jeremy Ninyal, kag Manang Michael Angelo Tentin, Yong Rigor, Ying sang Kaliling Kawayan, naga-monitor live sa Action Radio. Sige, salamat gid, isa ka pamilya, isa ka purok ka ang ginpatamyaw ni Madam Jonalyn. Sige, good evening lang dira sa may Decrepito family sa may Kaliling Kawayan. Mayong gabi man kay Jamel De Florendo, good evening Action Day, Salazar, salamat gid. Kag ate, muna tudo ko no ulan hambal ni Madam Ana Sinoro. So diin man ka mo subong diri sa may Bacolod or Negros Occidental. Ulo halong ka mga ka-action kag mag-ulo aligmat sa lakat sang
paniempo no diri sa probinsya sang Negros Occidental. Meanwhile, sa mga ka-action nato na nga wala pa nakahibalo basi pwede makapasupport sa mon sining tagsa-tagsa ka mga Facebook pages sa mga news personalities sang DYEZ. Pwede gid kamo makakadto sa page nga Action Dale Salazar, Action An Defensor, Action Eden Abolso, Action Doral Cabato, kag iban pa gid no nga mga news personality diri sa may DYEZ. Sige, may nag-comment diri sa akong sining nga page ha. Good PM Action Dale, ginapatamiyaw ko gali sa may barangay Lima sa may Isabela Family Sabio Yola ang nagapanamyaw. Amo si Michelle Sabio Enoho nga nagaisa sa may Purok Kabugwason barangay Bansilingan Bacolod City. Uy, salamat gid sa pag-tune in subong nga Monday night dira sa mga taga barangay Bansilingan, especially sa may Purok Kabugwason. Sige, salamat gid kay Michelle Sabio Enoho. Thank you so much no. So may nag-comment isa sa aton sining Facebook page no. Salawat si Christopher, si Joshua Christopher Bella sa Haraman nakahingagaw. And si Eric Maglaya, good evening Action Dale, monitor from Pasig City, stay safe. Salamat gid Sir Eric. And Amanda, kamusta dira sa may Pasig? Daga-ulan kay diri sa may Bacolod. Ulan na nga mo nga paniempo diri sa mga syudad. And sa luwata sulitan naton ARB community mga ka-action kung may mga newsworthy events kamo sa inyong nga komunidad, malabyan, mga aksidente, mga krimen, feel free nga mag-post dira sa ARB community. It's a private group para sa mga netizens naton nga pwede no makapost sa mga newsworthy events. So i-search lang Action Radio Bacolod Community. And then may mga rules man kita dira kung may mga missing items kamo, missing person nga luya kay panawagan, dira nyo lang pag-post. But if you want kaming anonymous ang inyong sining nga mga personality or identity, pwede kang makasend via messenger sa Action Radio Bacolod Community. Sige, kadamo subong sang nag-comment sa ato sa nga Facebook Live. So, madamo gid nga salamat. And stay safe mga ka-action halong-halong kamo, especially subong hindi natin mabalaan ang paniempo subong semana. Sige para sa dugang mga information kag balita, pwede man kamo makakato sa www.actionradiobacolod.com.ph or sa YouTube channel sa Action Radio Bacolod, kag syempre sa aton sining Facebook no, ang Action Radio Bacolod Facebook page. Standby mga ka-action para sa mga balita nasyonal. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma,
Hindi. Ron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginfile ni Senadora Grace po ang hagna nga nagatugot kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga isuspend ang pagpasaka sang contribution sang PhilHealth or Philippine Health Insurance Corporation. Ginfile ni po nga ang suspension sang contribution increase ang makabuhin man sa palaligban sa mga Filipino ilabi na nga padayon na pag-away sang Pilipinas sa pandemic kag ang mga nagasaka man nga mga balaklon. Ang hagna ni po ang naghatag sang poder kay Marcos nga isuspend ang saka sa premium contributions nga rekomendasyon sang PhilHealth Board sa panahon sang state of national emergency, public health emergency o state of national calamity. Ginpahayag sang senadora nga nagalaom siya nga ang iya hagna ang matagan sang atensyon agud nga ang contribution hike nga nag-umpisa sang Hunyo sini nga tuig ang masuspend. Samtang malapit 1 milyon ka mga benepisyaryo sang 4Ps ang pagkakakason na sa listahan na. Suno kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, ginatanaw nga 3-4 pa kasimana matapos ang pag-cleanse o kung pagtino sang listahan nga mayroon sang 4.4 milyon ka mga benepisyaryo. Ginpahayag ni Tulfo nga ang babakante nga slots nga para sa conditional cash transfer program ang ihatag sa bago nga mga benepisyaryo ilabi na nga madamo ang aplikante ang yara sa waiting lista. Ginpahayag man sang DSWD nga base sa survey 15 milyon ka mga tao sa Pilipinas ang yara sa below poverty line. Ginpahayag man ni Tulfo nga mismo si President Ferdinand Marcos Jr. ang nagmando sa iya nga tinuan ang listahan sang 4Ps. Kasunod sang report nga iban sa mga benepisyaryo ang maikasarang kag ginausara ang ayuda sa pagpanahora. Ang DSWD ang nagapili sa benepisyaryo kag iban pa nga social assistance program pagiman sa National Household Targeting System for Poverty Reduction o kun listahanan. Action Radio Philippines Standard Time na 6:32 inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes Hulyo 11, 2022. Sa lawat akong inyong matag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio!